Mga kapuso, siyam katuig nga bata na patay bangod sa dengue sa barangay Sambagharo sa Iloilo City. Barangay Pabaskugon Pagid ang clean up drive. Bloodletting activity ginpatigayon sang Iloilo City LGU bangod sa nagasaka nga demand sa dugo. Si Kim Salinas sa Katutok Live ikan sa barangay Sambagharo, Iloilo City. Kim, anong latest? Jert Adrian, naglabot na sa apat ang kabugusan nga napatay bangod sang dengue sa Iloilo City kasunod sa kamatayon sang siyam katuig nga bata sa Zone 2 sang barangay Sambagharo. Wala na punggan sang Iloy nga si Reynalyn nga mingin emosyonal matapos ginbawian sang kabuhi bangod sa dengue ang 9 anyos sini nga bata sa barangay Sambagharo sang Agosto 16. Si Renz Ardimaderse ang ikaapat nga napatay bangod sa dengue sa syudad sang Iloilo. Suno sa Iloy, Agosto 1, sang ginadmit sa ospital si Renz bangod nagreklamo nga masakit ang yatsyan kang nagabalik-balik ang hilanat. Pagdala namon sa ospital, ginkuaan sa sang temperature. May hilanat na sa nga do 38.4 hilanat ya mo. Na mot gin pasilod kami. Admitting it na dayon sa gindextro sa dayon. Og saran sang balay sang pamilya Maderse ang ini nga sapa kun sa diin sa kasami nagatambay ang 9 anyos nga si Renz. Diri ginapatihan sang Iloy City nga nakuha sang bata ang balatian nga dengue. Ang mga sapa ang isa sa pagatutukan pa sa barangay sa nagapadayon nila nga clean-up drive. Sunod sa opisyal sang barangay, nagpabutyag man ang Iloilo City Health Office nga liwat magmisting sa lugar. Kung kada Sabadoya ginabalik-balik manamon dude, kung daw diin to gawa ang daw mahigo kag maano dito man kami ya nagapokus. Samtang isa naman ka bloodletting activity ang ginpatigayon sang Iloilo City LGU sang Sabado sa pagsabat sa nagasaka nga demand sang dugo bangod sang dengue. 300 ka mga blood bags ang natipon nga ihatag sa blood bank sa Western Visayas Medical Center kag Philippine Red Cross. Sa paglibot-libot naton, do medyo napuno ng mga hospitals naton. So this is in preparation sa medical needs no sa aton nga pasyente nga kung kinanglanon sang blood transfusion. Kalipay naman ang nabatyagan sang pila ka mga blood donor. Feeling man siya nga ang akon nga dugo makabulig sa iban. Napakaganda sa pakiramdam na hindi mo alam kung sino mabibigyan mo na nangangailangan ng dugo na nabutan sila ng tulong. Samtang bangod sa pagdata sang dengue sa syudad, todo halong nasubong ang pila ka mga residente. Isa na diri si Jocelyn sa barangay Tanza Esperanza kung sariin ang siyam sini katuig nga bata ang natapikan man sang dengue kag sang Biyernes lang nakagwa sa ospital. Pa doon nakulbaan man ko mo naging pa dala ko sa Denso Western. Monitoron gid ang ano ang ilanat sang bata hindi bala pagpabayaan kit. As of August 25, 895 na ang kabugusan nga kaso sang dengue sa Iloilo City kung sariin 25 ang aktibo nga kaso. Jert, ginapasangkad na karon sang barangay Sambagharo ang ila information dissemination o kon pagrekurida sa pito ka mga zona sa barangay agud ipalinton ang kaimportansya sang paglimpyo sang palibot para matapna ang dengue. Jert? Madamo gid nga salamat sa update. Kapuso Kim Salinas.